Natala na nga Hiwaton sa Huwebes, Hunyo 20 ang committee hearing para sa puwersa nga pag-take over sang pamilya Hetuya sang duta nga ginatindugan sang Mother and Child Hospital sa Banwasang San Joaquin. Inaging kumpirma ni 1st District of Iloilo Board Member Joan Herminanda sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Herminanda, 3 ka komitiba ang tingob nga magapatigayon sang committee hearing nga ginlakipan sang Committee on Justice and Good Government, Committee on Public Order kag Committee on Health and Sanitation bilang lead committee. Dugang pa sa natungdan lakip sa mga diskusyonan among pagtumod kung bala na-revoke na gidman ang donasyon sang pamilya Hetuya kag kung bala insakto ang nangin akto sang PNP personnel nga wala pag-assist sa local government unit sa pagprotekta sang government properties. Imbitado naman sa committee hearing si Vilma Santa Cruz Hetuya, San Joaquin Vice Mayor Marvy Grace Hetuya Lago, Western Visayas Medical Center kung WBMC, Iloilo Police Provincial Office kung IPPO Director Colonel Bayani Razalan, kag Police Regional Office 6 kung PRO 6 Director Police Brigadier General Jack Wangki. That will be on June 20, Thursday, 9 a.m. Aton nga committee hearing. Mrs. Hituya, Vice Mayor Hituya, the LGU of San Joaquin, the WBMC, and the Provincial Legal Office, and all the board members. Sa karon ginahulat pa ang kumpirmasyon sang tanan nga ginimbitar para sa committee hearing. Inisik ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.